sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio Philippine Standard Time, 1:39. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Kamusta mga pinalanggan natin ng mga tagpalamati kag siyempre welcome sa ating pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Inyo kubos nga lagad si Tito Wilma tubtubtak na 3:00
nga magaupod sa inyo sa sininga hapon. Samtang kamo dira nagapulo pahuway, naga-relax, nagapatong sa inyo mga batiis. Samtang gusto niyo yung madulang pagpalangalay, na makapoy sa pakadto pakari, humalin kay Ines ang kaagaw, especially sa mga nabilin dira sa itong sa Kapuluyan, ang ara sa mga merkado, ang aton man mga taxi drivers, hi and hello. Sa mga di pasayero nga salakyan, kumusta ang biyahe? Kag sa gihapon sa nambal na ni Tita Wilma of the night kita karon nga hapon para sa aton man matahom nga lalantunon dari sa This Is My Life. Kag magluwas man sina. Inyo man mga greetings, inyo man mga opinion, suggestions, recommendation, kag syempre upod man sa personal nga advice ni Tita Wilma para sa sulat nga aton pagabasahon sa sininga hapon. Ang sulat niya na tungod ni sa reklamo sang bata. Nga ba daw, sa sobra nga ka-stricto sang ginikanan, mas sobra pag iya boyfriend, abihibaluun natin ang kaundan sang iya sulat. Sa mga makarelate, dira nga nag-upod sa aton karon nga hapon, kag sa mga may mahatag man nga suwastion para sa aton letter sender, arang aton sa ni text hotline, 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag-ara man natin sa ni Facebook Live. Diba? Facebook Live, as long nga may data ang inyo dira mga cellphone, may internet connection kamo dira sa inyo, balay o kundiin man kamo, nga magka-connect, kag-open ang inyo sa ni Facebook account, search nyo lang siyempre tawe, diba? Action Radio Bacolod. Dira, makita ninyo mga videos, may arad na live. Pula ang color, click nyo lang. Kita mo, si Tita We nga nagabangirit upod sa inyo, karon iya nga hapon. Sa paglingaw man sa inyo, tub-tub-tak na stress. Yes, upod man dirang inyo mga greetings pagtamyaw sa inyo mga palangga nga are diri kagatuman dito. Inyo man mga suggestions and opinions para sa atong sini letter center karon nga hapon. Kag ang mga ginahulat ninyo nga horoscope tag sa kahapon kag ang inyo mga maswerte nga numero karon nga adlaw. Kag sa mga nagapamangkot gali balatawi, di na to kainagin pangita ko gito siya mo. Hindi kay nabatian nila sa atong sa ni commercials diri sa Action Radio Bacolod. Kaang aton bag-o nga promo. Kun before MBC Millones, subong niya ACS Millones 2020. Tawi ano ang mga gamito namon nga proof of purchase, paano na naman, anong mechanics, ano naman amon dagon? Kag sano ini mag-umpisa, relax kay karon, ihatag ina ni Tita Wilma sa inyo para makapreparar kamo kag san o bala hiwaton or patigayunon ang first weekly draw. Ang ato na matahom nga lilantunon para sa inyo karon nga hapon from Patty Page, My Promise. Forever, my darling, Ay abaw. I love only you, and I will be Dumduman, ay my promise nga wala matuman. Sakit buot ay, nakaligad na to ang pabayin na nanda. life through. That is my promise to you. You are my Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsan
Babae nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Para sa inyo, especially sa ating mga young at hearts, sa mga young ones dira, sa ating mga elders nga for sure iya sa siningation ada ginagaupod sa ating tag sa kahapon bisan magkainano pa gamay or dako man ang ila sini radyo ara gid sa ila mga uluhan, di ba? Okay, ara naman si Frank Sinatra, As Time Goes By. Gani relax lang ka mo dira sa ating man mga kauturan ka mga suki iya magluwas din sa sudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental. Bugos nga isla sang Negros, Tita Wilma, Panay, Guimaras, Masbate, Antique, Guimaras, Masbate, Palawan, kag Bohol. They still say I love you, on that you can rely. No matter what the future brings. Dula-dula ni mo nila ay ho. Wake up! Alauna 50 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, anay, sa inyo dira kag sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati nga nagakinanglan sa mga praska kag matahom nga bulak sa kun ano man nga mga okasyon kung sa inyo man mga palangga sa kabuhi nga luyag ninyo hatagan sa mga matahom iya nga arranged flowers, mga bouquet of flowers, di ba? Kung mga okasyon naman, mga arrangement, sa kundi man ninyo, inahiwaton nga kahiwatan. Ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center. Dira sa Ferrero Street, ara iya si may kag si Tintin sa Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Istoryahan lang. Kag kung may istoryahan, go. Di ba? Okay, Tita Wilma, As time. Pero siyempre, hindi man natin pagkalipag tayo na ang DTX 500 capsule na para man sa aton healthy nga liver o kung nga aton man atay. O gilion gid natin ang pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw para sa complete management sini. Kaya ang DTX 500 capsule sa nahambal na natin may detoxifying compound nga mong nagatinlo sang aton atay para mangin maayo ang iya pagserbisyo sa bugos naton nga lawas, di ba? May mga active ingredients, may phytochemicals, kag antioxidants pangontra sa paghubag sang imo atay. Ang nang ginatawag nga liver inflammation, ti kun ignore tapag hindi na abi maglabot sa mo sina nga punto, pawalaan naton tandaan ninyo. The earlier the better. Sang sa hulito naton nga maglala kag hinulsulan nato ng tanan, di ba? Hindi kita magpasugot nga mahulog ina sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. Gani mag-DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Mabakal ina dira sa nagkalain-lain nga butika sa inyong lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede man naton ina mabakal online. Hapos na lang na iya subong ma-order kita online, mabayad kita online, then pagkatapos pwede pa nila ma-deliver diretso sa aton puluyan. Amo na iya kahapos. Diba? Yes, dito log in lang sa www.kalusuganyan.ph kag araman sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Kag ang authorized online distributors ang DTX 500 capsule, syempre. Amo lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Alauna 53 na Action Radio Philippine Standard Time. When two lovers woo.
Sa aton man mga ginikanan dira kag ang in charge dira bala sa aton tag sa Kapuluyan, ari lang advisory lang, no? Health advisory na tungod sining ginakabalakan sa karon nga coronavirus. Actually, sa bag-o ni nga strain sang coronavirus sa China, abi ninyo ang nagkalamatay, nagsaka, nagdamo na gid. Naglabot na sa 440 ang kaso sini. Tungod sining bago nga strains ng coronavirus. Kag sabay naman sin Chinese National Health Commission, magluwas sa siyam nga napatay naglabot, no, sa na-mention ni Tita We, 440 sang mga naapektuhan sang amoy ang masakit. Tihalin sa Wuhan City, sa diin una nga naglapta ang mga masakit, naglabot na sa iban nga lugar sa China. Ining bago nga strain nga makabig nga kaangay sang SARS. Kung madumduman ninyo anay, di ba? Samtang naka-record man sa mga kaso sa iban pangin nga pungsod sa Asia, subong man sa Amerika kag sa Australia. Kag sa aton diri subong may ginaobserbahan, di ba? May gin-quarantine kay gusto gid sang aton man health agency diri sa Pilipinas nga masiguro nga luwas ang tag sa Pilipino. So, kinahanglan kabalugid kita iya maghalong kag kinahanglan ang katinlo aton gid himuon. Itudlo gid naton sa aton kabataan. Ha? Kinahanglan ugalion tagid magpanghugas sang kamot. Permi ko na himuon hugas sang kamot pang alcohol. Kalabanan, di ba? Abi ninyong kabataan, kung natudluan ninyo sina, panilagi ninyo bilang kabataan. Kay ila na inaiya na naandan nga himuon man. Ha? Ang paghugas sang kamot. Ang kung sa bagay, gintudlo tama na sa inyo for how many years na nakaligad. Kag ginasulit-sulit man naton sa inyo nga ang proper way of washing your hands is malawig-lawigin man. Kantahi lang siya happy birthday. Sige, hugas mo sang kamot mo. Diba? Hindi lang ang hugas, pero siyempre, doga clap ka bala nga mag-tap ang tag sa mga fingers left and right. Pagkatapos sala limpyuhan hasta sa imo ni nga risk ang ining joints bala sang imo nga kamot kag sang imo nga paladnan hasta gida nga hugasay na iya. But anyway, kinahanglan gid kag likawan gid ninyo ang lugar nga madamo sang tawo. Kag likawan nyo man ang mga tawo nga may mga sentumas ang pag-ubo sa mga sipon nan. Kag speaking of ubo nga ususubong kag sipon ususubong baw hinuo ko. Gani halong-halong, especially ikaw, kamo, nga mga elders naton. Hindi anay magpasaway, sunod anay para malikawan ang problema sa ikaayong lawas. Tandaan nyo gid ha, inom damo tubig, likawian ninyo ang cold, kag hindi anay magpasaway. Okay? Yes, Tita Wen. Kay para ginina sa inyo kaayuhan. Kag kung mga tsi kagani, kinanglan palayo ka sa ila, tabunan mong imo ba kag ilong. Kung mga tsi ka, kahit kung ginasipon ka or ginaubo ka, makalaton ka sa mga palangga mo. So, hindi natin inaiyapag pasugtan. Okay, go lang gihapon kita. Alauna 57 action na Radio Philippine Standard Time. Sa ato na dira mga kauturan, syempre nga nagaupod man kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Miss Heaven nga nagaupod sa aton live man. Thank you again. Kay Miss Mel Robles Morales. Okay. Good afternoon, and Wilma, and regards to all from California. Kay Julia Gallo Lansangan, hello, watching from Vancouver, saying my regards to Lansangan family. Julie Gallo Lansangan, Dan Nail, John Bell. God bless to all po. Okay, thank you good, Miss Julia Gallo, Vancouver, Canada. Okay. Kag solid kamuta sa Candoni, solid gid kamuta sa Candoni Negros Occidental. Salamat gid sa imo Rodriguez Nadado Marpanoy ha. Kag kainday Ching Panaligan, salamat mayong hapon man dira sa inyo tanan. Good afternoon, Action Wilma, please greet Rosalina
Margen and Erlo Busante, their birthdays today. Happy listening to Malaki family. Thanks a lot. God bless and more power, ARB. Salamat man sa imo, ma'am. Na? Happy birthday sa ila, kay Rosalina Morgan, kay Erlo Busante. Kag happy birthday man sa amon, isa ka tatay. Ma-react na sa Action Boy Duran. Oo, hindi deny pa na. Batungo na lang na. Kay Action Boy Duran. Hindi lang Renato. Kay daw, siling nila do. Kapangsot ka no, boy. Balos lang ta. But anyway, kay Action Boy Duran, happy birthday today. Halin sa Bugos Gid nga pamilya sang Action Radio, na? Kag salamat man sa imo pamahaw para sa amon. Salamat, Gid. Julia Galiolan sa wow, ingat ka dyan, we love you. Okay, salamat. Kag kay Maria Luz Grijaldo Macunat, salamat man. Good afternoon, Tito Wilma, nagapamatigid si Tatay William Flores, ang Palupandan. Kag ako nag-view via Facebook Live. Kanami isang background, Frank Sinatra. Okay, para na kay tatay mo, kag may mga hubin-hubin pa da, nan para na sa ilatan na. Ay, launa 59, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang. Pagkatapos ni Tita Wilma sa commercial break, balik kita para sa itong sulat, Siningapon. Sulfur Plus Herbal Capsule, ang suplemento. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Atin mananay Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea para man sa iton mga kauturan nila nga nagaproblema sang ila siniubo. Ha? Kung kamo ginaubo, hindi pagpabayan, let's say, kung maglalati bronchitis, hindi may pneumonia ka mo, arang atong sini Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kaya nga, ini siya nagaangkon sang, ini siya ang may antiviral, antibacterial, kag antifungal effects nga nagapahagan-hagan sang infection sa baga, kag iban pagin nga pulmonary diseases. Kag tandaan nyo lang yan ang aton Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, nagaisahanon ini nga supplement himo halin diri sa Pilipinas nga may USFDA seal of approval. Kag ini 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic, wala ni siya mixcla, wala chemical. Ha? Puro para nga maayo kag epektibo para sa inyo ginabatchay. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, isa lang nakatibag, adlaw-adlaw kinahanglan naton. Kag pwede na naton magamitan sang tubtob 1 ka litro nga mainit nga tubig, amat-amat lang. Kag hindi lang kita iya ang mabinipisyuhan kundi bugos gid nga pamilya tungod pwede naton ni na ma-share sa ila, di ba? Yes, di naton pwede mabakal Tita Wilma ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea dira man sa inyo mga butika sa palibot, dira sa inyo tag sa kalugar. Kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod, halos tanan man nga mga butika available ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kag ara man available sa tanan nga sang Huakong Chinese Drugstore kag the Generics Pharmacy. So, kinahanglan maging smart kita, fit and healthy, gani Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Hambal ni Inday Gine Sulgon, Tita Wilma, naka-loudspeaker lang kami di sa imo sa This Is My Life. Dira na sa Bangga Julia, no? Bangga Julia Valladolid. Hindi ko na malipatan, no? Mayong hapon lang dira kay salamat sa imo, Inday Gine. As I hear you sing along with my song. Dira man kay Cora Flores Ginsetao. Good afternoon, Tita Wilma. Nagapamati gid si Tatay William Flores sang Pulupandan. Ay, yes, danay na kaina. But anyway, thank you, Claire. Thank you for the words you said. Kay Miss Marjorie Tabligan, salamat mayong hapon kag kay Amado Ledua Jr. Good afternoon kag salamat gid. Kay Sir Roger Mantalbo, sir, good afternoon. Kag kay Priscel Alvarez. Salamat man sa imo dara. Rolene, salamat gahulat kami di sa imo Tita Welly og lang ko tamyaw si family presidente kay naiutay nga permigid gahulat sang imo horoscope tita. Sa bilas ko nga si Nelfa ginahulat gid permi mga advices sa bana ko nga sa Ferdinand Bugpertiya ba na? Si Ferdinand Marcos Presidente. Gapaynuhog kami inasal, Tita while gapamati sa inyo. Salamat, Gid. God bless you always. Kag sa inyo man. Madamo nga salamat sa inyo. Padayon nga pag-upod kay Tita Wilma. Kag kay Inday Wilma Cabarles, thank you. Kag mayong hapon. Alas 2:08 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na dira mga kauturan nga nagapamangkot sa nahambal ko na kaina nahalungod sining aton bago nga promo ang ACS Milliones 2020 o kung ACS Milliones 2020 hapos lang ni siya samtang wala pa aton first weekly draw kung saan na ihambal ko na karon tipon kamo ani sa mga kinanglano naton o pagagamito naton nga proof of purchase pagagamito naton nga proof of purchase amo ang Unique toothpaste. Unique toothpaste, preparar nyo ang iya sina mga label na sachets or box niya. Ang Pride detergent, ang Star Wax Floor Wax, ang Shield Bath Soap,
ang smart dishwashing kag White Rose Kojic whitening soap. Ha? Pila pa lang inaiya sa aton ni mga mechanics nga gamiton para sa aton ACS Millones 2020 bot silingon produkto sang ACS ining promo nga ini ACS Millones 2020. So, sa liwat tipuno ninyo sachets, boxes, wrapper sang unique toothpaste, Pride detergent, Star Wax floor wax, Shield bath soap, smart dishwashing kag White Rose Kojic whitening soap. Pero ang pagpasako, preparahan nyo man, paano bala maka-entra? Preparar ka mo sang papel, matinlo nga papel, sulatan ninyo sang inyo sini, kompleto nga ngalan, inyo edad, kompleto nga address, contact number kung may ara, kag inyo man perma. Amulang na siya kahapos, inyo ngalan, edad, address, contact number kung may ara, ginman, kag perma. Kag, syempre, preparar nyo man ang sudlan sina white legal sized envelope. Yung ginahambal nga white legal sized envelope, ang puti nga subri nga laba bala, kay isulod mo din ang papel, kag ang proof of purchase kay imo pagagamiton. Nan. Kag sa likod sang sobre, mahapos lang. Isulat mo nga itong sini promo title, ACS Millones 2020. Dason ang proof of purchase nga, imo ginsulod dito. Let's say ACS Millones 2020 unique toothpaste. Action Radio Bacolod. Nan, pwede na ina siya. Na? Pwede na ninyo ina mahulog sa aton drop boxes. Ang nagapamangkot titawe, san o ini umpisahan. Madali na lang, January subong February, I think, di ba? Na? February mag-umpisa ang aton sini promo. Ini pa gusto-gusto. Ano tawag pa gusto-gusto? Padamo-damo entries. No? Padamo-damo entries. Kag may 13 weeks kita. Mag 13 weeks sa sobra 4 ka bulan na ang first promo week neton, February 8 ang first draw naton, first weekly draw naton, February 8. Na? Kada Sabado umpisa sa Pebrero 8 tungod ang Pebrero 8 Sabado nga adlaw amo nang unang semana sang aton weekly draw para sa ACS promo. Kag tandaan nyo lang nga ang deadline sang hulugay sang mga entries kada semana Biyernes alas 5 iya sang hapon. Kag ang grand draw tandaan ninyo May 15 o kun Mayo 15 2020. So malawig-lawig ina. Pero pamangkot pagitawi ang importante magluwas sa amon sini mga entries kung paano kami magdaog. Pila ang amon daogon. Kada semana may mga winners. Yes, kada semana may 3 ka mga winners. Kag ang aton mga winners magabaton sang tag 1,500 pesos nga cash. 1,500 pesos nga cash plus product gift pack. Bot silingon ang gift pack nga ina ang unod sina produkto sang ACS. Gets nyo? Yes. So, preparar na amat-amatan ninyo ang pagtipon sa mga namansyunar ni Tita Wilma nga mga proof of purchases. Para gamiton neton para sa first weekly draw, dali na lang, Pebrero 8. So, ang deadline sa first weekly draw sa paghulog sang inyo nga mga entry, Pebrero 7, Biyernes inang adlaw hasta alas 5 sang hapon. Kaya nasigban sa ngayon oras alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang ka mo. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Alas 2:17, the Action Radio Philippine Standard Time, siyempre man. Ang aton ay na Celebrity Kojic Soap. Ang Celebrity Kojic Soap, nga may kojic acid kay accepted na inaiya worldwide, no? Man, ayo ina para sa mga nagaproblema sa ila sini mga wrinkles, mga freckles sa ila sini skin. Para maan ko ng fair complexion, kag syempre malumok, maputi, mahamis. Nga panit, halin sa guya pa kayo sa bugos nga lawas Celebrity Kojic Soap. Ang ito nga sa batira sa inyo. Kaya nga may powerful exfoliating properties ini siya. Nga nagabuligid pahamis ang inyo skin para magtahom ikaw. Magwapo ikaw. Kung problema mo man, mga itom-itom sa imo panit, mga sensitive na ito nga mga parties ng lawas nga kadasig mag-itom. Kag daw bisan ano ninyo sang kuskus, hindi gid ya magputi. Aran Celebrity Kojic Soap sa inyo tuhod, sa inyo siko, sa inyo bukong-bukong sa tiil, or sa inyo man private parts na kung kaisa nga medyo madulom-dulom, gamitan nyo man pareho pagid sa inyo nga underarm o kon ilo. Habunan lang sa Celebrity Kojic Soap, halin sa guya pa kato sa bugos nga lawas, kag ipabilin sa sulod sang isek 3 ka minutos, pero
O naon sa pagbunlaw ang inyo sini nga guya. Kaya nga sensitive ang itong skin sa face, di ba? Ang mga girls siya aware na. Pero ina, pwede man mabakal sa mga tsendahan kag mga butika dira sa inyo lugar. Kag diri man sa amo sa syudad sa Bacolod, ara available sa mga butika nga nahamteng sa itubang kag kilid sang Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Alas 2:19 Action Radio Philippine Standard Time. Standby na para sa itong sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang aton letter sender karon nga hapon nagapatawag kay Winwin. Kag ang sulat ni Winwin nagasiling. Dear Tita Wilma, mayong hapon lang sa imo kag sa mga suki mo sa This Is My Life. Regards lang Tita Wilma sa mga taga-Action Radio. Tawgalang-gali ako kay Winwin. May boyfriend ako. Pero, problema ko siya. Ang akon mga parents, tita, istrikto man kaayo. Abi mo, ina ang rason kung nga nagnobyo ko para makalikaw sa sermon sang mama kag papa ko. Pero ang netabo, mas paga nadugangan ang pag-istrikto sa akon. Sobra gidya, Tita Wilma. Kung kaisa, tama pagid siya kaid-id sang sa parents ko. Kinahanglan makareport gid tanan sa iya ang ginahimo ko sa bilog nga adlaw. Halin sa oras, lugar, kag kung sino ang upod ko, ginapamangkot gid niya. Kuha gid tanan sang boyfriend ko ang style sang mama kag papa ko. Sang primero, Tita Wilma, sang nagapangaluyag pa lang siya, daw okay lang. Kay wala pa. Bisan sino ang ginaistorya ko, okay lang sa iya. Lalaki man, babae man, agi man or tumboy man, ginapabayaan lang niya ako. Sang ginbaton ko naman siya para maging boyfriend ko, ang gwa, Tita Wilma, daw pareho lang nga may kaugalingon ako nga bodyguard. Daw sikyo siya sa akon, tita. Isa ka bes, ginukay pa ang bag ko kay basi may ginatago kuno ako sa iya, pati na ang cellphone ko. Siling ko gani sa iya, tita, nga hindi ko gusto ang amo sina ka-istrikto. Hambal naman niya sa akon, ginaprotektahan lang niya ako, kag basi kon may maginto sa akon. Basi kuno may matabo sa akon nga hindi maayo. Hindi gid niya mapatawad ang iya kaugalingon. Actually, Tita Wilma, senior high pa lang kami. Ay, sus,
Kag hindi ko pa gani sigurado kung bala siya nagid ang forever ko. Ang problema, basi mangin forever na nga bantayan na lang niya ang tanan ko nga hulag. Pareho nila ni Papa kag ni Mama. Ay, Diyos ko, Tita We. Daw hindi ko man ni mag-agwanta nga bida sang boyfriend ko. Gusto ko man tani makig-break up sa iya. Galing, basi ano naman ang pensaron, kag basi mag-wild pa. Amo na siling ko, sulat ko bala kay Tito We, kay mangayo ko advice. Aba, na-experiensyado kita ni Amo. Okay, hasta diri lang, Tita Wilma. Ang tagpadala, win-win. Okay, sa itong letter sender, nga nagpatawag kay Win-Win. Salamat gid sa imo, kagamayong hapon. Amo na siling bala nga likaw ka sa isa, tupa ka sa sobra pa, no? Likaw ka sa amusin na para abi mo makaluwas ka, gali kayong tupaan mo amo man gihapon. Pero kung ako yung palang taon na wala, sagbahin sa ginikanan mo yun daw okay. Pero sa bahay naman sa boyfriend mo daw sulusubra. But anyway, pero antes man nga itong sina makomento sa imo, ang nami lang gid, kaya bisan pa anong gin-request mo yung ang bahay nun, para gid sa imo. Amo na siling naton, bisan magkayano, ang mga maayo lang mga anak, amo lang ang inyo. Na? You raised me up, ang hambal mo, iyalan sa Westlife to it. So, there you have it. I am down, and oh, my soul so weary. When troubles come, and my heart burden me, and I am still. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Patawag kay Win-Win. Anyway, Win-Win sa liwat, madamogin nga salamat sa imo. Ha? Kung ako pa lang tawon sa imo sa sitwasyon, maswerte ka sa ginikanan mo. Pero nagasabat gihapon ang iban nga masiling tawi, kung sobra man ka estrikto, amo man inang pagpanginpadlos namon kay daw ginakuga man kami. Pero sa piyag gabayin kung tinawin naton, kung nga nag-istrikto man ang ginikanan, inatungod, gusto nila kamo maproteksyonan, kag gusto nila nga wala kamo sang malain nga maabtan. O galing
Kung lantaw naton ang inyo kalibutan sa karon. Lain kung ikumparar sa kalibutan sa mga nakaligad ng mga henerasyon. Ha? Let's be real, di ba? Amo man ang kamaturan, subong ako unta kag sa indi mga ginikanan, mga lola kag lolo, tita or titos, di ba? Lain na ang mga kabataan subong. So kinahanglan subong yung kabataan, hindi naton pag-inag always. Hindi naton sila pag-akigan nga akigan. Be friend, sometimes enemy, pero nas nami kon mangin barkada naton sila. Kinanglan mangita kita paagi kung paano sila mangin bukas sa aton. Pero since si Win-Win, masiling naton ari ni siya sa henerasyon sa mga millennials, hindi gin man taday sobra-sobra nga stricto mo ni mahambal ta sa imo mga ginikanan. Kay kung sobra naton nga pag-stricto kun kaisa, dira pa naton makita na hindi naton gusto nga makitaan sa aton kabataan. Pero tandaan nyo lang mga anak, especially sa imuwin, hindi malain ang magkabalaka. Hindi malain nga mag-istrikto kami nga ginikanan sa inyo. Kay tungod nga ang kahadlok araman sa amon para sa inyo hindi maayo nga maabdan sa ulihi. Nga nagapangabay man kami, nga bisan jutay dapat inyo man ikonsiderar tungod ina para man sa inyo kaayuhan. Hindi man malain ang magkabalaka bilang ginikanan para sa inyo nga kabataan, pero ginikanan hindi man sobra-sobra nga kaistrikto para sa ila. Tandaan nyo lang mga anak, palangga kamo sa ginikanan nyo basta amo inang ginapakita nila. Pero since nga naglikaw ikaw sa nila ka-istrikto, nagnobyo ikaw, tupa ka man gihapon sa amo-amo gid nga ka-istrikto nila na nakanobyo ka sang mas sobra pagit sang sa ila kay pati iyang ang imo nga mga personal nga mga kagamitan ginahalungkay pa nahalungkat siya pa ginaukay pa kay sa iya basi kung may ara ka dira kinata sobra naman no inaiya daw na sobrahan naman ko okay nga medyo stricto ka kay ti boyfriend ka kinanglan makahibalo ka kung ano ang mga activities ng imo girlfriend, anong ginahimo niya the whole day, sino mga upod dya, okay, mamangkot ka lang kung ni istorya ya sa imo, okay lang na siya. Kag kinanglan mangin open ka man, girl or boy, di ba mangin open ka sa imo girlfriend or boyfriend? Para wala problema. Kay nga akong may ginatago-tago kung kaisa jutay nga singke, amoy na ginahalinan sang paglalisay, dugay-dugay away, di ba? Kinanglan hindi man tama ka stricto boyfriend, kinanglan hindi man tama ka stricto girlfriend, nga halos iya tanan nga himuon sang nobya or nobyo mo dapat ipahibaluman sa iya. Hindi ba? Hindi man gid guro amo sina inang kinanglan muna siling bila naton kinanglan ang tanan nga bagay sa aton kabuhi may limitasyon. Kay kung lang tawin naton nga ang tanan niya nga himuon mo girl, dapat mabalaan niya kag kung anong ginapaghimo mo, sinupod mo, nagaano ka mo, ay hindi na naiya husto. Daw sobra-sobra na gid do kadalok na ginaya sobra sa iya sang atensyon. Bisan gani sa mga mag-asawa, may istriktuhanay man pero daw hindi gid as in amo sina ka istrikto. Kung kaisa ko lang taon natin, the more nga nag-istrikto, gani, mas pa iya nga nagapanginpadlos, nga nagapangita paagi nga matuman ang kagustuhanan. Di ba, mga anak? Naan kinanglan halug-halugan. May lang na gani kiti. Despite sa ginahimo sang nobyo mo, wala mo iya ginahimo ina, wala kay nagarebelde, kaga wala kay iya nagapangaway. The best lang dara nga himuon siguro in the win-win. Istorya ka lang siya. Heart-to-heart talk ka mo. In the name of love, para ka naman. Klaruhon mo sa iya, something temporano pa. Kaya gusto mo na makig-break sa iya, o galing nag-worry ka man, kaya basi kung mag-wild siya, maakig siya, kung anong himuon niya, kag basi kung mag-wild siya, ano maabdan sa inyong relasyon, mabat siya ganaton nga may pagtamod ka man sa iya. Tinami istorya sang maayo. Na plastar mo sa iya ang imo nga mga hibubunot,
Kagtagaan mo sa limitasyon, day. Importante na. Kaya kung kaisa sobra-sobra man masiling kay ti love kaniya, himuon niya ina. Pero sobra nga love, dalok, hindi na nami. Hindi na siya yanami. Hindi ya silinga hindi ya buot silingon nga hindi mo siya love, di ba? Kinahanglan lang mapaintindi naton sa aton partner, sa aton nobyo or nobyo para maintindihan niya ang tanan, matunan niya ang tanan, kag makasalig siya sa imo. Kay do pareho lang na ingaway siya trust sa imo, TRUST, di ba? Amo gineka-estrikto. Ano ibot mo silingon? Anong panulok mo ya sa akon? Hindi ko masaligan nga babae? O anong panulok mo ya sa akon? Hindi ako masaligan nga lalaki? Na, kinahanglan, may ara man gamay. Nga ipakita sang tao nga nagahigugma sa tao nga iya ginahigugma nga may pagsalig siya. Kay nga ang love kag trust goes together as always, di ba? Amo na siya. Kay kung amo sina nga sitwasyon, kung ako'y palantaon, hindi yan mangin healthy ang inyo relasyon sina. Kung pwede, kung permi lang niya pamangkutanay portion, sinupod mo gina, din ka mo nagkadto, ano oras, nagano ka mo, amo na lang na iya, at the end of the day, Monday till Sunday, hala, pabalik-balik, tidugay-dugay, ano na iya, miss, ano na yung beauty pageant nga pamangkutanay, nga kinanglan husto ang sabat mo, you can always love the person you trust. Tandaan mo na, Inday. You can always love the person you trust. The best proof of love is trust. Kung wala ka salig, ano ang gwa sina? May love, dira? Wala. Ipaintindi mo na sa iya. Kani kung love niya ikaw, maintindihan niya ikaw. Kag maamat-amat niya pakita sa imo nga may pagsalig siya sa imo. Ina, kung gusto mo nga hindi magubang inyong maayong nga relasyon, pero girl, kung daw hindi healthy ng inyong relasyon, much better earlier, na? Makig-break ka na sa iya. Bisan masakit-sakit man. Kaya hindi na siya nami, what if kung magdayunay ka mo sa ulihi? Ikaw gid ang masuffer sa consequences. Totoo na. Kay budlay ang tao yang nga dalok sa atensyon, dalok sa time, dalok sa love, hindi na siya nami. So, maging useless ang inyo sa relasyon sa ulihi magamo lang. So, binagbinagon mo man, di ba? Okay? So, thank you, Gid, sa imo in the win-win. Kag sa mga reactions naman sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati, arang aton sa ni text hotline again, pwede ninyo dira type kay basahon ina ni Tita Wilma sa pagbalik naton sa 0938-225-5017. Kag sa aton man mga nag-upod sa Facebook Live, pwede man kamo maka-share sa inyong mga opinion. Balik si Tita Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian.
Pasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalik. Standard Time, alas 2:40. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Kag syempre man, ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. The best nga immune system booster kag the best cleanser kag regulator sa aton sinidugo. Kung may problema ikaw sa imo blood pressure, blood cholesterol, kag blood sugar, ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule, the best, dila 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom. Kag syempre, kung palaman kutanon mo, sa aton produkto kag sa imo gina antos nga balatian, adang aton Dr. Pinoy Hotline, 4411299, kag nahamtang man ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandilagan. Mawakali na sa mga butika sa inyo lugar. Dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Richard Hansmin, watching here, Bacoor, Cavite City. Thank you, kid. Kay Roseville Boa from 786 Sean Digital Image. Oh, wow. Mary Lucatinoy, salamat man sa imo kag maayong hapon. Martin Aliling, kag good afternoon, watching from Victoria City. I love your program. Thank you again, Miss Anita Moreno. Kag syempre kay Miss Seven Heaven, ha? Okay, Katuan na naton ang pilaman ka mga mensahe sa aton text hotline para sa aton letter sender sa siniya nga hapon. Sa sender ay day bulagin na mas temprano pa kay day makagha kagid pa din nga term makagha kagid sinaambot da sa imo day palayuin na kay wala tupa na nga batasan. Okay, from 4898. Good PM to sa imo letter sender Inday. Kabata pagali sa imo, natural lang nga striktuhan ka sang ginikanan mo. Ang buhaton mo, focus ka sa pag-eskwela mo, correct gen? Kay amo nang handom nila sa imo, bata ka pa, kagdamo ka pa makitaan pagkatapos ka. Salamat gid sa imo 4325. Tito Wea, greet ko lang the advance happy birthday kay Raquel Davis sa January 30, 2020 siguro. 5532, madam, maging nga salamat. Always iko pamati sa imo, liwat sa pamilya Dagang, Tenorio, kag pamilya Estrada, kag sa Ramos sa Barangay La Granja. Bangga Perin, Adeline and Hope Joanna sa Lacasiliana, tani hindi lang danay magwa numero ko sa STL kay wala ko kataya. 7723 mo nakamuot gid ko ni bala sa ila mo. Tapos na gani ay oo na. Okay, Halin ana ka 5692. Good afternoon, Tito Weng. Ma-advise ko sa letter sender, wala ka mo
Wala ka muna forever. Kay una pa lang ginapakita na sang boy nga tanan mo nga hula ginabantayan para sa akon breakan mo siya. Kay basi sobra pada ka stricto ang maagom mo kay boy kay sa nanay mo natural lang na ang stricto nga maistrikto sila kay ginikanan tana kag may kabalaka sa aton nga mga bata. Nila. Now, from Angie, sang karabalan ni Mamaylan City, correct kagida and right. 5692, madamo gin nga salamat. Good PM tawe. Indigid man nami ang batasan sang boyfriend mo, iha. Sobra ka protective. Nga wala sa insakto. Kulang na lang isulod siya ka sa bulsaya. Hindi siya nami, la siya salig sa imo. Istoryahan siya samtang aga pa. Tiway tawe, 5119. Salamat kag maayong hapon lang dira. Titawe, good PM, mahambal ko. Kay Daiwen, Day, ang paghigugma, Day. Kinahanglan may pagsalig sa isa kag isa. Kung wala ka mo pagsalig, amo na ang nagaguba sa relasyon. Kung love ka sa boyfriend mo, dapat may pagsalig. Kay kung wala, pagsalig, pareho lang na di iya ka palangga, Day. Gets mo? Tita We, salamat. Pwede ka pa ngayon textmate. Sakto ginaguro mo, textmate punta yan. Dali lang kinautod. Yes, ari ang ako number. Okay, great lang. Okay, girl lang ta. Sa mga girl gusto makik-friends sa iya, cellphone number 0948 0948-409-9220. Again, 0948-409-9220. Kadamo sang ila di mga reactions. Tita We, paano magpadala sang sulat sa imong programa? Sulat lang, padala diri sa Action Radio Bacolod. This is my life, Action Radio Bacolod, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Mabayton ko na. If not naman kung may Facebook account ka, pangitaan lang ang Facebook account ni Tita Wilma, i-private message lang sa akon. Na? Kay pwede ko inababasa on air. 6342, thank you, kid. Good PM, ta kabata pa na sa iya damo, palalaki day unahalang kaugalingon mo. Okay, 9462, may damo gin nga salamat. Gusto ko pa magbasa sa inyo mga mensahe galing ang aton oras hindi na magpahanugot. Ma-horoscope pa si Tita Wilma sa aton pagbalik pagkatapos ni. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:49. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay double action antioxidant, meaning twice ang powers nito sa pag-flash out ng toxin sa ating digestive system. Toxin-free equals healthy body. Dr. Alfred, you never feel. Okay, salamat man kag mayong hapon kay Mary Lucatinoy. Kag kay Net Yulo Lidesma Gustilo watching from Hong Kong. Regards lang Tito Wilms sa taga-barangay 21 Victoria City. God bless as always. Salamat man sa imo. Kag kay M. Smart Today Salcedo mayong hapon Tito Wilma. Kay Gino Cicer, how are you? Kag kay Martin Aliling, yes, salamat man sa imo. Kag syempre kay Riza Bernardes and Tugao. Tamiyaw ko lang tita si Manang Ruby, Yuhan Nanay, Mama Juliana Roma, Mama Erlinda Hico, Chay Mila Olarte kag si Tita Helen de la Cruz. Thanks Tita Wet, salamat man sa imo. Giselle Franco, mayong hapon. Kag kay Tads, Iona Ruiz Amar, mayong hapon Tita Wilma. Kay Manjo Arnejo. Kag syempre kay Vincent Chavez, mayong hapon. Salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Nanay Norma dira mayong hapon man. Kay Marlene Grijaldo Giging, salamat sa pag-upod. Girlie May Atong Zalizar, salamat man kay Inday Juji and Buena Vista Kilantang. Sa imo kay sa bugos nga pamilya, salamat kid. Okay, ato na horoscope. Relax lang. Sa nagahulat sa ilang mga zodiac sign para man sa ilang horoscope karon nga adlaw, siyempre kita tanan kag sa ilang mga maswati nga numero. Una, neton ang Aquarius para karon nga adlaw Miyerkules, Enero 22 tuig 2020. Sa mga Aquarius, mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Kung mahimo Aquarian, likawan mo ang tawong ang dala chismis nga makahalalit. Kag instead ya, himono padayuna lang maginahimo mo para nga maging productive ikaw. Hindi man makabulig sa imo ang pagtago-tago sang kalain sang buot, gani hindi mo gid inaya paghimuon, no? Ipautwas mo ina in a nice way. Kag hindi mo man pagibaliwala ang imo nabatyagan sa imo lawas. Kinanglan healthy ikaw. Kung ano nabatyagan, pakonsulta. Mga maswerte mo nga mga numero 8, 11, 19, 25, kag 44. Lucky color electric blue. Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Yes, Piscean, enjoy ka sa beauty of nature, sa katahom sang palibot. I-enjoy mo ina. Kag ikaw maging malipayon. Mabatyagan mo ang kalipay sa imo balatyagon. Kag, Ito na, Pisces. Isa pa nga maghatag sa imo kalipay, among kantagin compose mo. O, composer ka na. Ari, ang joke lang na. Kag magagwa man ang mga ideas mo para sa kaayuhan sang kadamaan dira sa inyo. Ha? Hindi ina pag-idalok sa iban. Share your talent. It's time to shine, Pisces. Mga masuwati mo nga numero 19, 22, 33, kag 41, kag 59. Again, 19, 22, 33, 41, kag 59. Lucky color flame red. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19, yes, Arian, may isa ikaw ka do paborito mo gina siya yung miyembro sa inyo pamilya or paryente mo magabisita sa imo. Abi mo, may dala siya nga pwede ninyo saluhan nga pagpamilya.
Hindi kaya magkatingala kung madamo ka mo sa maistoryahan. Kay nga miss na miss yagid kamot tanan. 1-13-22-33 kag 41 ang imo mga maswerte nga numero. Cyan Blue is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubto Mayo 20. Taurian. Subong nga adlaw mahibaluan mo ang tawo nga may hinakit sa imo, sino na siya. Kung mabalaan mo, istoryahan siya. Istorya siya sang maayo para nga magataganay ka mo, okay? The truth will set you free, kumbaga bala. Kag hindi mo man inaya kung sa pagpanglaba bala, muna ba sa matigulang naton, kung sa pagpanglaba, hindi mo pag-iimpon ang puti sa dikolor. Gets mo ang point na. Mas wanti mga numero 15, 29, 36, 39, kag 44, lucky color tangerine. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, yes Gemini, pamati ang suwestyon sa iban para sa imo. Antes ka man magdesisyon, be honest to yourself. Hindi pagdayaan ka o galingon mo. Kung may feelings ka para sa iya, i-express ina. Antes ka pa maunahan sa iban. Ay, sa mga singles ni Gemini, kung committed ka na or let's say in a relationship or married ka na, hindi na. Sa first lang to yung nahambal ko. Kag masuwanti mga numero Gemini, 3, 22, 29, 37, kag 45, lucky color emerald green. Cancer. Sa mga Cancerian, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ang pag-practice mo sa fitness program, amo ina makapapagsik sa imo. Go lang himuha man ang work plan mo para nga maging productive ikaw, hindi lang sa kaugalingon mo, sa pamilya mo, kundi sa work mo pa. Maging honest ka sa tanan nga kahigayonan, kay nga dira kagid nila takso. 9, Justice 7, 23, 31 kag 33. Mga masuwerte mga numero. Lucky color, ivory white. Nabatian ang unang gabay sa itong pagbasa sa inyong mga text sa horoscope. Sa pagbalik ni Tita Wilma, dugang pa pagkatapos sa ni. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon.
Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable. Okay, padayon man si Tito Wilma sa This Is My Life, alas 2:59 na Action Radio Philippine Standard Time. Salamat kay Basilio Dominado Artifice III. Nagapamati man kami diri sa Sam Village. Magandang hapon po, watching from Laguna, Tamiao, kulang po mga taga-Tangob. Kay Cap Noli Villarosa, Wachaligali. No? Carlos Brazer, salamat gid ka gamayong hapon. Pwede Tamiao si Mitoy Kagraol, watchman sang Capitol Subdivision. Mayong hapon lang dire sa inyo. Kag, more thank you, gid. Lady Jam, salamat kag mayong hapon lang dira sa imo. Kag sa imo man mga chikating. Okay? Kay Apple Quadra Hortillosa kag kay Holya Gallo Lansangan. Helen Rios, babaw. Pero antes man si Tita Wilma magtapos ng aton sininabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Imponto las 3, ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Padayuno natin ang pagbasa sa mga nabili natin ng mga zodiac sign para man sa ating horoscope sa karon nga adlaw Miyerkules. Leo na kita, Tito Wilma, sa mga Leo na tawo Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, sa mga Leo, may charming personality ka subong. Abaw, ay nahambal sa imo horoscope. May damo sang mag-admire o ma-attract sa imo. Upod na da ang tao nga madugay na nga nagakahisa sa imo ay ahay. Pero Leo, hambal sa horoscope mo, padayon na lang ang imo humility, ang imo pagkamapainubuson. Kagtingwaan mo nga mangin maayo kagihapon sa iya sa pihak sang tanan. Mga maswerte mo nga numero 37, Jesse 8, yes. 37, Jesse 8, 41 kag 44, lucky color hot pink. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, Tubtob City, Hambre 23. Ang imo na sense of humor, bala Virgo, padayon na ina. Na? Padayunon mo ang imo sense of humor sa sala nga nahimo mo. Ang pagkadlaw sa sala nga nahimo mo, instead nga seryosuhon mo, maka-attract pa ina sang positive vibrations nga makahatag sa imo sang makahatag sa imo sang malawig nga opportunity
nga pwede mo mapangabuhian. Mas wati mo nga mga numero 3 sa 17, 27, 34 kag 42. Lucky color orange. Sa mga libre naman, Setyembre 24 to Oktubre 23, yes, Libra. Romantically charged ang adlaw mo tungod nga bago mo lang na istorya o kung may istorya mo man karon nga adlaw ang crush mo. Sa mga singles na uli, ha? Libra nga mga singles pa. Kag nagbago man ang pagtanaw mo sa iya or ang panulok mo sa iya tungod nahibaluan mo nga hindi gali siya mama's boy as what you think. At kung mag-insaktuhan na ikaw mo posible makaangkon ka mo relasyon. 15, 27, 30, 39, kag 49 ang imo maswerte nga numero. Maroon is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Transaksyon mo karon nga adlaw, postpone. Ina tungod sa wala mo ginapaabot man nga hitabo. Hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Sobra pa dirang nagahulat ka opportunity para sa imo. Okay, Scorpio, cheer up. Hindi ka mag-untat sa pagdiskobre sa imo na hibaluan. Mas wati mo nga mga numero 1, 3, 19, 31, kag 45. Lucky color, violet. Yes, Sagittarius. Sa mga Sagittarian, na taon Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Tunan mo ang ginitawag na orasyon meditation. Isa na sa kaklase sa pagpangamuyo para makaangkon man ikaw sa husto nga stress management. Be positive sa pananawan mo sa imo kabuhi. Tinguhaon mo man nga maayo lang perme kag husto ang mga ginahimo mo para sa tanan. Mga maswerte mo nga numero 11, 25, 33, 36, kag 41. Lucky color, baby pink. Capricorn, sa katapusan neto nga zodiac sign, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Makagalanyat ang imo pagkatao karon nga adlaw. Kag kun ang trabaho mo ara sa sales, number 1 ka ikaw gid ang maga-top karon nga adlaw. Inaya suno sa imo horoscope, Capricorn yan. Hindi ka magsobra-sobra sa pagsugid kay nga madulaan ka man. Halong ka. Maswerte mo nga mga numero 19, 25, 29, 32, kag 41. Lucky color, sun yellow. Nabatian nato nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Kag syempre, pasensya na si Tita Wilma, wala na sang panahon pa rin din naton pagkalimtan para sa itong coffee break Xantone Plus Coffee Mix. Ang kafe nga suwabe ang aroma, suwabe ang timpla, kag suwabe ang sabor. Himo alin sa soya, balunggay, kag Xantone. Dira makakuha kita sa vitamins, minerals, plus insoluble fiber nga amo makabulig sa ito sa pagtinglo sa itong tinai. Sa itong sinikolon. Pwede kita na mabakal sa mga tindahan dira sa inyo lugar, kag pwede man kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Facebook page Kalusuganyan. Pwede pa na ma-deliver sa inyo mismo puluyan. Tandaan nyo lang ang authorized online distributors ng Xantone Plus Coffee Mix, amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Antes kita magpaalam, syempre, ang ito naman quote of the day, nagasiling, trust must be built day by day. It calls for consistency. I can't say goodbye. Madamo gid nga salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati kag madamo man nga salamat sa akon sini mga partner sa technical control. Amon Chief Engineer Action Noel Pinalan, upod man kay Action JM by Ken, tubtub naman ni Wat Boss. Standby na sa iton matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!